Okay, so in general, if you have any chest pain nga daw ka, ang chest pain nga inang dog ginakumos ang dughan, or Okay. inang dog kabug at may nagatapak, may nagaipit sa dughan mo nga kadugay nga hindi madula. Dason labi na gid kung may upod nga nagapala mahulay ka, kadto na sa emergency room kay basi nagaatake ka na sa korason, no? It's always better to be sure. Kung wala, di papulion man lang ka muna, hindi man na ka mo i-admit. Pero at least kung nag-heart attack ka, mabulong ka dason. That's number one. Second also, kung may ginabatsyag ka nga hapo-hapo, nga hindi ka kaitsindi nga aga hapo ka, basi gali-alina na sa corazon, no? So, kadto ka man also, or kung labi na kung upod sini, nagahabok ang tiil, Okay. nagahabok ang tiyan, sometimes sa mga lalaki, nagahabok ang itlog, Okay. kadto man sa emergency room kay basi naga heart failure symptoms ng imo ginabatsyag, or kung gakuba-kuba nga tama kadasig nga dason inang gakalipungan, or kung nalipungan kadto man sa emergency room kay basi naga-arrhythmia man ikaw. Okay, so it depends also kung what type of heart disease nga ginaistoryahan ta. Of course, kung ginaistoryahan ta is mga congenital nga mga heart disease, ang diagnosis sinaya to the echo gin. Ang 2D echo, hapos lang na, dasig lang na nga procedure sa mga bata. May kag mga tigulang pwede ginaobrahon, no? Makitaan ta kung anong problem. Sa atherosclerotic cardiovascular disease, inang consider kita kung may mga bara ang ugat sang corazon or anything, or heart attack B, or kung kaagi heart attack sang una, or even maski may heart failure, very important ang assessment sang doktor sa imo history. History meaning ang imo nga symptoms kag physical examination. Ang pag-examine sa imo sang doktor kung pamatian imo corazon, murmurs or abnormal nga paghuni sang corazon, and of course upod na nada ang X-ray, ECG, kag 2D echo man, no? So, in general, baseline nga pag-diagnose sang heart disease would include gidya history and physical examination. So, hindi pwede nga ikaw lang ya as a per person, nga hindi ka doktor mag-diagnose nga ay basi may sakit ko sa corazon. Kaya hindi ka man niya familiar sa mga symptoms, number one, kag kung anong mga kinanlan pamangkuton. Kinanlan kung gaduda ka, kung may heart disease ka, or kung basi mayara ka sakit sa corazon, makadto ka gid sa doktor. Not necessarily a cardiologist, pwede ginaya internal medicine nga doctor imo kadtuan kay they also know how to diagnose heart disease, no? Dason later on kung kinahanglan mo yung specialista, i-refer ka lang nila.